Ginapabugal sang National Irrigation Administration o KONIA ang dako nga nabulig sang Halaor River Multipurpose Project Stage 2 sa pagprotekta sa probinsya sang Iloilo batok sa epekto sang Bagyo Tino. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Steve Cordero, Officer in Charge sang Institutional Development Division sang NIA, iyagin pahayag nga base sa ilang monitoring nakasupot sang ginabulobanta 114.94 million na cubic meters nga tubig ang Halaor High Dam sang nag-igo ang bagyo. Suno kay Cordero, ini nga ang pinakadako nga volume sang tubig nga nagsupot sa dam halin sang nagsugod ini mag-operate. Dugang pa niya nga kun wala ang nasambit nga istruktura, posible nga nagbaha sa ubos nga bahin sang Banwa sang Kalinog kag iban pa nga lugar sa Iloilo. Pahayag pa sini wala sang na-record nga lapnagon nga pagbaha sa probinsya sang naglaslas ang Bagyo Tino kag ini indikasyon nga epektibo ang dam sa pagsalo sang sobra nga tubig ulan. Ang Halaor River Multipurpose Project Stage 2 ginakabig nga flagship project sang NIA sa Western Visayas. Amo man ang una kag pinakadako nga water reservoir nga gintukod sa Visayas kag Mindanao. The monitoring sang aton opisina sang may nagsulod ang Bagyo Tino diri sa aton nga area, kaya kita kapin 19 million cubic meters of water nga na-store sa aton nga Halaor High Dam, meaning to say amo ni ka dako nga volume sang tubig ang nagsulod sa aton nga Halaor High Dam nga tani kung wala ang aton nga struktura posible nga nanaog ang ini nga tubig sa idalom nga bahin sang Banwa sang Kalinog kag may posibilidad nga palalain ni sang pagbaha diri sa aton nga probinsya. Ginpahayag man ni Cordero nga ang pagtukod sang dam may dako nga katuyuan ilabi na sa mga kalamidad kaangay sang bagyo. Iniagod mapahagan-hagan ang pagbaha kag sunod-suno sa iya ang dam ang makaserbisyo man sa iban pa nga mga katuyuan kaangay sang irrigation, hydroelectric power generation kag bulk water supply. Dugang pa sini samtang nga nagapadayon ang operasyon sang dam, ginahimo man sang NIA ang kontrolado nga pagpagwa sang tubig bilang kabahin sang ila environmental commitment. Pahayag pa ni Cordero nga sang Setyembre may yara na sang bahin sang farmland sa Kalinog nga nasuguran na nga nadulungan sang irrigation water halin mismo sa Halaor High Dam. Sa subong ang natipon nga tubig sa dam ang ginapang-distribute na sa mga irrigation canals nga magabulig sa produksyon sang agrikultura sa rehiyon. Ang purpose ng aton nga Halaor High Dam, siya ang makolekta sang tubig pinaagi sa iya nga lake or reservoir. Nakita naton sa likod sang aton nga dam, amo na ang aton nga reservoir. Tipunon niya ang tubig para magamit naton for multi-purposes. Dara na ang aton nga irrigation, ang aton nga hydroelectric power generation in the future, kag dalaman dara ang bulk water components sang aton nga project. So, kung madamo nga tubig ang matipon sang aton nga Halaor High Dam, mas madamo kita sang tubig na pwede magamit during lean months sa kada tuig, especially sa summer.